Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay. Just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibig. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tion nga pahibion kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Aki ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamos ang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang mo sarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharong nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligad, hara na kuntani nga magpalagyo si Puli kag si Paul, apang gintiro ini ni Madison si Puli. Si Paul naman kuntani ang tiroho ni Madison, apang ginhako siya ni Puli, kag si Puli naman ang naigo. Amo na lang ang paghilibion ni Paul. Nagabot si Cyrus, kag may mga kaupod ini nga mga pulis. Dakpo na kuntani si Madison sa mga pulis, apang gintiro niyang iya kaugalingon, kag napatay gid ini. Sa pagpadayon ko pagid. Ay, salamat. Gintugtan kita sang doktor nga makasulod sa ICU. Gasadiin, ara pa si Poli nga na-confine. Ba, ara si Poli, oh. Ay, dali ka. Palapitan naton siya sa iya dahamtangan. Oh, Tita Cora. Oh, Puli? Kadamo sa mga aparatos nga natakod sa iya lawas. Wala pa siya gihapon sa kanimo. Puli, magbugtaw ka na. Please. Ilakadlaw ka na nga nagatulog diri. Magbugtaw ka na. Miss na miss ko na ikaw. Hindi ko mapatawad ang kaugalingon ko kung bayaan mo ako. Apang sundon ko ikaw. Sundon ko ikaw bisan din ka magkanto. Magsabat ka, Puli. Magbugtaw ka na. Please. Paul, husto na ina. Magpahuway ka, anay. Gani, sige na. Masikon maakig ang doktor nga wala pa kita magwa diri. Oh. Paul! Din ka makanto! Paul! Wala siya magsabat. Nagtalikod lang siya nga wala magsabat sa akon.
Sa diin bala siya makadto? Ano bala ang iya buhaton? Oh, ato siya. Nagkadto siya sa chapel. Wala na ako makahibalo kung nagapati pa ako sa imo. Wala man ako makahibalo kung mabatian mo pang ginapangamuyo ko, Diyos ko. Nga kinahanglan pa nga papudlayan mong mahal ko. Hindi man ako malain nga tao. Nga kinahanglan mo pa nga silutan sa nga mo sinikasakit. Nga si Puli pa. Pwede man ako Ako lang kung taning ginsilutan mo. Siling nila, mahimo pa nga makabugtaw si Puli. Kag mahimo man nga hindi. Nagapangabay ako sa imo, Lord. Bisan amo na lang yung katapusan ko nga pagpangayaw sa imo sang kaluoy. Hindi man pagkuha si Puli sa akon, ay. Please. Paul? Daddy? Hindi ka na subong pogi. Bingit ka na. Pero nabatsagan mo nang nabatsagan ko sadto, Paul. Sang una siling sang doktor, hindi pwede nga magbata si mami mo. Bangod kung magdala siya mismo ang mapatay. Gani naghalong ako nga hindi siya magbusong. Mahal kong iloy mo. Kag wala kaso kung hindi kami makaangkon sa anak. Basta hindi lang siya madula sa akon. Ako ang naghimo sa pagi nga madula ka sa nagbusong siya. Anak, patawara ako. Apang sangtiyon nga to. Gusto ko pa nga ikaw ang madula sang sa iloy mo. Apang sang makaibalo siya nga gusto ko nga ipahulog ang bata. Naakig siya sa akon. Nagsiling siya nga kung hindi ako gusto nga ibunag niya ang bata, nga ikaw ang ginabusong niya sadto, bayaan niya ako. Nagsiling siya nga kung may matabo sa bata, manginmatay siya. Nakaibalo ako nga wala siya nagalahog. Gani, ginsunod kong gusto niya nga matabo. Nagpasugot ako sa luyag niya. Kag samtang nagalakat ang inadlaw, permi lang nagapa-ospital ang iloy mo. Kag sa magabot ang adlaw nga magbata siya, 50% nga mabuhi siya, kag 50% man nga mapatay. Amo ka man. Ara ka mo sa bibis ang kamatayon sa mga oras yato. Kag wala ko mo kay balo kung anong buhaton ko. Tubtob nga nakita ko na lang ang akon kaugalingon sa simbahan. Kag nagapangayo sang kaluoy sa mahal nga Diyos. Pagwa ko sa simbahan, nakabaton ako sang tawag, halin kay lula mo, nga luwas na ang iloy mo. Maisog kang nga pagkaanak. Maisog nga pagka-baby ang ginbunag niya. Nagabato ka,
Gani hindi ka magduda kay God. Bangod, nakahibalo siya. Kag siya lang ang nakahibalo kung ano ang rason. Kung nga agin pasugtan niya nga mabuhi ka. Magsalig ka lang sa iya, Paul. Paano kung kuhaw niya sa akong si Puli, Daddy? Hindi matabuin na. Nakita mo si Paul eh. Nagbakigbato siya. Gani, isalig si Paul sa iya. Isalig kay God. Salamat, Daddy. Nabatyagan ko nga medyo naghalog nga akong dugan. Kabatyaga ko sang kaisog sang buot tungod sa imo. Wala sa ganuman, anak. Sige na. Magpauli ka, anay. Kag magpahaway, bisan makadali lang. Ginduaw ni Paul kag sang iloy sini si Puli sa ospital. Apang wala man gihapon ini nakabugtaw. Sa baylo, nakita si Paul sang iya amay nga nagahibi sa sulod sang chapel. Kag ginlaygayan niya ini nga hindi magdula sang paglaom nga magsalig sa Dios sa pagpadayon ko pagid. Boyfriend. Sinablang nagpukaw sa akon. Oh, Puli? Ikaw? Oo, ako. Gindalaan ko ikaw sang pagkaon. Wala ka pa makakaon eh. Ikaw gid bala ini? Ikaw gid bala, Puli? Oo, boyfriend. Ako. Ibutang kong pagkaon sa atubang mo, ha? Magkaon ka, anay. Ikaw gid matuod, Puli? Apang ato ka pa sa ospital, ah. Ulit ang pa ako. Para nga makabatyag ako kag wala nagadamgo. Agoy! Kasakit sa imo magtampa ba? Kung amo, wala ako nagadamgo? Nagabugtaw ako? Nagbato ako. Naghimulat ako. Nakahibalo ako nga masubuan ka kung wala na ako. Gani nagbato ako, Paul. Kag na-miss ko ikaw. Kasabad sa cellphone ngayon niya. Base kon importante ina, boyfriend. Si Tita Cura. Hello, Tita? Paul! Tita? Nga nagahibi ka? Paul! Si Puli! Patay na! Ano? Ano nga patay? Ano nga patay si Puli? Nakahibalo ka na, boyfriend. Puli? Hindi ako makahangop pa. Ari ka sa akong tupad. Apa nga, hindi ko mabatyagan ang kainit sa lawas mo. Bayaan mo na bala ako? Bayaan mo na bala ako? Hindi ka maghibi, Paul. Madali lang, ha? Pahiran kong mga luha mo. Nga nagahibi ka, Puli. Nakita kong luha sa imo mga mata. Kinahanglan nga maghalin ako. Oh. Nagpaalam lang ako sa imo, Paul. Pero, bantayan ko man ikaw gihapon. At ipanon ko man ikaw gihapon. Maid mo ako eh. Kagtandaan mo, mahal ko gid ikaw. Hindi. Hindi ka magalin. Hindi ako magpasugot. Hindi. Hakson ko ikaw sa hugot. Ako hindi ka makahalin. Amat-amat siya nga nagakadula sa akong panulo. No!
Wala tanay! Puli! Diyos ko. Wala na siya. Nga! Nga! Pinagtampas akon. Yaya Suling? Nagadamgo ka, Paul? Oh. Ay, nagahibi ka? Aha. Mabangon ako, te. Diin si Puli. Bay, ha? Ato siya sa ospital. Ano ba lang natabo sa imo, Paul? Nakita ko siya, Yaya Suling. Nagadamgo ka lang, Paul. Apang nakita ko siya. Ikaw ba lang nagdala sang pagkaon sa akon? Ha? Ay, hindi. Nagkuha lang ako sang pagkaon kagindala sa kwarto mo. Paul, nagadamgo ka lang. Matuod bala, Yaya Suling. Damgo lang ato? Oo, Paul. Ano ka ba laman? Nagadroga? Dira ka na. Oy, Paul! Paul! Sa diin ka magkadto? Sa ospital.喂, ato na siya. Bago pa lang gani siya mag-abot halin sa ospital. Mabalik naman siya. Ari na ako. Tita Cora, kamusta si Puli? Siling sang doktor kaina. Wala na sang paglaom pa nga makabugtaw si Puli. Kag nagsiling siya, nga kinahanglan, hukso ng mga tubo nga nagatakod sa iya. Agod nga makaginhawa siya. Apang nagpamaliban ako. Bangod wala ako sa rason. Nga tapuson ang paglaom sang tao. Nga makapugtaw pa siya. Gani, Paul, ikaw na ang magdesisyon. Sa imo ko ginahatag ang pagdesisyon sa kabuhi ni Poli. Salamat sa pagsalig mo, Tita Cora. Ay, oo, gali. Gusto mo malasang kape? Oo, Tita. Sige. Ikaw lang, anay, ang magbantay, dira, ha? Kaya madali lang ako. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga padala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum.